Mga puso nagtatakman sa mga Pilipinong eleksyon sa mga 2022 bangod gin patigayon ni sa tunga sang pandemya. Balikan tang hitabo sa sining special report. Kung voters registration ang basehan, hindi na kinahanglan sa mga talamdan sang damgo, agud mahibaluan ang dalagan sang piniliay. Magahod? Magamo. Pagabot sa kampanya, sino maghunahunang ayara pa sa tunga sang pandemya? Face mask ang social distancing daw, nalipatan na. Siyempre, ang ginapangatag, 1.5 tanan. Ikaw yung nakakuha ka na? Oo, tapos na. Tanaw, Ari na siro, hindi na pagtanawa kay 1.5 na, oo. Oo, 1.5 siro. Oo. Mami, sa piyak ya, 2,000. Ang pula. Ano mo na karon ng 2,000 kay hindi na namo niya manok. Exciting man ang eleksyon sa reyon. Isa sa mga makabig vote-rich region sa Pungsod. Ganing mahitabo, kag-anggulo gintutukan sang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Pila ka adlaw ang tisbotuhay, wala na dulang reklamo nga baklanay. Pagabot sa adlaw sang pagboto, malabang ang linya. Nadulang ang alan, SD card nga depektibo. Mga makina nga naga-double entry kuno. Pati mga manunudlo, nagpanghilamos reklamo sang publiko. Apang iniman ang eleksyon, ang makabig madasig nga nakapagwa sang resulta. Wala palas 12, ang mga nagdalaog, nagapamalakpak na. Sa Bacolod City, ang longest-serving mayor nga bantog si Bigote. Wala nakaporma sa bilyonaryo nga si Albe. Apang never say die si Leonardia, bango nagpasa pa inisang protesta. Apang sa ulihi, protesta, ginbasura. Matapos ang eleksyon, padayon nato niya ginsundan ang mga bayad sa mga manunudlo. Pati ginapasuni resibo nga wala nagsinanto. Sa karon, liwat nga ginsugdan. Sang COMELEC ang voters registration. Talalo pang doon, ang magamay pala nga nagparehistro. Apang panawagan sang COMELEC, dasig-dasigan yuman kuno. Ang next na gani nga pamangkot gani nila sano matapos sanong last day no, instead bala kung kaisa nga mahambak ka sano masugod ang registration ang pamangkot sa imo sano ang registration. Wala tama kalayo ang aton nga first day of registration. Tama kalayo when i-compared naton ginaya sa mga last days ang aton nga mga registration. Ginbatigayon sa tunga sang pandemya, apang eleksyon 2022 ang nagapahanumdom sa aton nga sa gihapon, yara sa aton mga kamot ang desisyon sang aton pungsod. Opo, Kenny Algasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.